Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, Standard Time 5 o kon 8 minutos nakaligan sa takna nga alas 5. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Hair Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Nueve minutos na ang nakaligan sa takna nga alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bogos na Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag sa kauto malabutan sang signal sang sering waragwagan DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome na welcome sa sinaman ka edisyon sang inyo sering palatuntunan Action Reports Sabado subong Pizza 14 sa bulan sang Marso tuig 2020. Action Marlon Hinovoya liwat naman nga mag-arangka kag mga bombardiyo sang mga balita lokal, national, international. Kada adlaw ang kalabanan nga mga tawo hindi lamang diri sa Pilipinas kundi sa madamang nga nasyon sa kalibutan. Nagapanilag kag nagabantay kung ano ang dalagan kag halit sining makamamatay nga virus ang tawag corona nga naghalit na sa halos taran tawo, negosyo kag mga aktibidad. Ang kalabanan ginapaagi na lamang na kaaksyon sa pagpangamuyo bangod para sa aton diri sa Pilipinas. Bilang isa ka Kristiyano nga nasyon, ang pangamuyo mga kaaksyon amo ini ang pinakapag-on ang pag-ampo naton sa mahal nga makako. Amo lamang ini ang pinakapag-on nga bala o kon pantapat naton para matuan ang mga pagpanghangkat kaga problema nga nagaabot sa aton taran. Ang halit, ang trahedya o kon kalamidad nga dala sining COVID-19 nga ang labing ulihi subong nga reports mga action suno sa Department of Health. Ang kaso 98 na. 34 ang bag-o nga infection sa COVID-19. So ang kabugusan nga kaso mga kaaksyon 98 na. Duha na lang mga kaaksyon ka mag-isa kagatos na. 34 ang bag-o nga kaso sumunggid nga adlaw
Breaking news halin sa aton sa ring departamento kung ikaayong lawas sa Pilipinas ang paghahambalan. Reports 34 new infections, bringing total COVID-19 cases to 98. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ini ang dalang halit kag trahedya sa COVID-19. Ayhan isa ini kapatimaan o kung pagpabatyag sa mga tinuga diri sa kalibutan nga dapat maghinulsol na sa mga sala, magsimba bisan Domingo na lamang, hagan-haganon ang pagkahakugan. Ang mga opisyal naton sa gobyerno hindi man tanan, pero may ara gid. Ayhan pabatyag na ini nga dapat untatan na ang pagpangurakot sa kabansang gobyerno. Untata naman ang pagpanglibak sa isig kapareho. Kagtaran kitang dapat nagbinuligay para ang mga pagtilaw malampuwasan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:13, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Balbalon tara mga nagapanguna, nagabaga nga mga pangulong didalan. Una kita sabahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Negros Occidental, lokal nga panguluhan sang Escalante kag Tubuso, nagdeklarar na nga ang klase sa taran nga level, pribado man akon publiko, suspendido umpisa Lunes, Marso 16. Tikang inagod na makabulig sa ginahimo sa bansang gobyerno para ang coronavirus hindi na maghalit kag maglaptop. Ang Tubuso amo ni subong ang sentro sang balita kon COVID-19 sa Negros Occidental ang ato siring pagaistoryahan. Bangod isa sa mga konsihal sang Banwa nagbatyag sang sintomas sang virus kaging kuwaan na sang specimen. Agod ipaidalom sa eksaminasyon. Agod babalaan kon COVID-19 o kon normal lamang nga hilanat ang ginabatyag niya. Una sa balita, una sa aksyon. Subong nga hapon, amay sang Negros Occidental, Gobernador Lacson. Opod sanday, Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Valeros. Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Nagpamuno sang Provincial Disaster Management Program Division, Zefard Kailian, nagsaysay sa Capital Media, sa mga Capital Reporters, sa kung ano subong ang sitwasyon sang bugos nga probinsya. Kag kung ano ang dugang nga tikang nga pagahimuon. Ang tingog sang gobernador pamatian sa siring nga palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pag inibal siring nga balita sa bahin sang lokal, gobyerno provincial sa bulig sang provincial city, kag municipal health nga talatapan. Umpisa subong Marso 14, magabantay na sa mga nagaabot sa Negros Occidental nga mga tawo halin sa Metro Manila. Bantayan, ayoon, kag kun mahimo palang piliton gid nga magpaidalom sa 14 kadlaw nga self o kon home quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Bangod sila ang kabigon nga mga POMs, person under monitoring sa COVID-19. Ining POMs bangod ang Metro Manila, may 16 ka mga sunod kag isa ka munisipalidad. Amo ang lala nga ginigo sa ning COVID-19. Suliton talang ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas nga kumpirmado 98 na, 34 na nagdugang sa mga adlaw. Ang mga tao sa Metro Manila, limitado na ang hulag. Pati ang mga aktibidad dito, limitado man. Gani sa mga pasahero, hindi magpakatig-a. Bangod kun kamo ang mamalibad, wala kamo sige hapon sang may mahimo. Bangod may pulis nga mag-upod. Agod amo ang mga pangabay sa inyo, mga pipi sang inyo sa nibaga. Abi toto inday, nugay ka pasaway. Sunda ang protokol na ginapetuman sa bansang gobyerno nasyonal batok sa COVID-19. Ang simple nga panugyan sa sining nga palatuntunan sa mga tao nga halin sa Manila kag mga kadto o kon magapauli diri sa Negros Occidental. Nugay na kahalaka pakatig-a.
ang pagsulundan-sunda agod hindi madisgrasya sa virus nga corona. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pila ka mga dalagko nga malls kag establishmento sa syudad sa Bacolod. Wa inyo mapiyaran? Way kamo sang report nga dabaton? May report nga dabaton kita nga nagaplano nga magpaniraman temporaryo bangod sa peligro sang COVID-19. Tinabatyagan nila guro nga jutay tao nga kadto sa mga establishmento kag mall. Kung mangin matuod gid man maka-aksyon piho nga magalain ang senaryo sa syudad, ang mga tao nagatintin na sa pagulag, nagabalikid kag nagahalong sa tanan nga tiyon. Pagtelelipon sa syudad sa Bacolod ginatuwag nga mass gathering, wala anay ginatugutan pagi sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Leonardia. Mass gathering, fiesta sa barangay, rally, aktibidad sa malutuan, kinampang kung anuman nga sahi sa aktibidad nga tatabungan sang maramong nga tao, kansilado. Sa lipot nga sigulanon mga aksyon sa mga Bacolod nun pahuway-huway anay banga. Pahimunong sa puloyan kag hinugay kapasaway, dapat magpakabuot ka mo anay ka mapangamuyo na lang. Bulig para ining COVID-19 hindi na manghalit sa aton tanan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang may monitoring man ang ato sa ring gobyerno lokal diri sa Bacolod ho, sa presyo sang mga nagapanguna nga balaklon, man amaning muno naton apektado tanan ni. Abere manoon tanong ay dugay sa bahin sa Bacolod City Hall, ang presyo may pagnubo o kung may pagsaka. Ang pila ka mga kumbuyahan sang gatong o kung langis ya ho, nagpanubo sila batyagan laguro nga dutay kapatughong sila ay. Ay dutay tao galagaw ay. Ang presyo sang face mask kag alcohol, kamusta? Ay na sa agara ko sa bahin sang Medical Arts Building bla dara sa area sang Riverside Hospital bla. May ara kita sang ginagsikaso. Why ito available nga face mask? Why man alcohol? Ang taranto nga butika nga ato sa daging libot. Samtang sa bahin sang balita nasyonal, mo to munuhon talangha 98 ang kaso sa Bogos sa Pilipinas, 34 ang nagdugang subong. Perong pinakamasubo nga balita mag-aksyon sa COVID-19, may ara sang DC, may ara sang 8 na ka mga taong nagkalabatay. Amo nang subo-subo nga balita ay utas kanya sang kabuhi ining virus ni no. Abay pa nga magaganagan, mapunggan na niya pagi sa pagpangamuyo nato na. Kaya ang Department of Health mag-action para pagi sa ilang sining Assistant Secretary, bago lang ko nagsiling ho, wala pa sang vaccine, butsaringon wala pa sang bakuna batok sa COVID-19. Nabulabod lang ito bangon nga sahi sa papaghangkat ka problema ni. Sa balita pungsod noon, madamo nga mall operator sa Metro Manila nag-adjust sang ila operating hours. Amaningin mo, nota dari sa syudad sa Bacolod ho. Pasi kung mang laton man ang adjustment sang operating hours sang mga malls kag establishmento dito sa Metro Manila. Busiligon kalawigon sang oras sa ilang sa operasyon matapos magpagwa sang mando ang gobyerno nga nag-implementar sang curfew sa bilog nga Metro Manila. Ang Metro Manila Council may resolution man naging issue nga nagapanawagan sa mga local governments sa National Capital Region na mag-issue sang ordinansa para sa temporary closure of malls and other establishments. Ang nag-adjust, number 1, ay Yala Malls, magasira alas 7 sa mga gabi. Ang Sinahan sirado man, umpisa buwas Marso 15. Tubtub makapagwa sa notisya kung nasan uliwat buksan. Number 2, SM Supermalls, umpisa buwas Marso 15. Ang operating hours alas 11 sang aga, tubtub alas 7 lamang sang gabi, Monday to Sunday.
Ikatatlo, Robinsons Mall, Metro Manila niya ha. Kaya kabalo kita maka-aksyon nga damo to Negros Santos, Metro Manila. Robinsons Mall, magasira alas 7 sang gabi. Umpisa subong. Magapagwa pa sila sang bag-o nga operating hours sa buwas nga adlaw, Marso 15. BGC Malls. Magasira alas 7 man sa mga gabi. Ortigas Malls. Magasira man alas 7, subong kagabi. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkiniban nga balita? Social distancing. Ang Department of Transportation subong nga hapon nagasiling nga maga-imponer sang ang ila sa nga talatapan sang pagabuhin sa passenger capacity. Ang kadamuon sa mga pasahero kung ipatuman ang one set apart policy, sa taran-taran nga sahi sang pampubliko nga transportasyon sa Metro Manila. Kabahin ni sigyapon sa social distancing sa bugos nga duration o kon mga adlaw nga ginapatuman ang community quarantine sa mga lugar batok sa COVID-19. Sa press conference, wala lamang madugay na tapos niyo. Siling sang DOTR, sugod buwas Marso 15. Ipatuman na ang Metro Manila-wide community quarantine sa public utility jeep. Sa laktod nga sungilanon, wala anay sang tinupanay, wala anay sang inikitay, kundi dono distansya pagbantay. Kung way sang time, tingwagid nga makaangkon kamo sang time. Una sa balita, una sa aksyon. Balantayan ang sitwasyon sa Metro Manila mo. Kundi may curfew to sa Metro Manila, ang mga otoridad amo ni magapatuman sang curfew alas 8 sang gabi pakadto alas 5 sang kagahon. Metro Manila Development Authority kon MMDA nagsiling ang mga tao sa Manila dapat magtener-anay sa sulod sang inyo balay. O kung maglagaw lamang sa inyo sinitag sa kaugsaran, lugay ka nung bayag ambal sang MMDA. Kagi-practice ang self-quarantine. Pero ang MMDA yun nagklaro, pwede nga may matabo nga pag-aristar o na mga tao nagsupak sa curfew period. Depende sa lokal nga ordinansa. Sang natungdan nga syudad o kon munisipalidad, ti kahapon mensyon naton 16 sa mga syudad, isa lang ang munisipalidad sa Metro Manila. Ang gwa sari mangin matawhay ang Metro Manila. Bangod piho, ang mga tao maga pahimunong gid. Una sa balita, una sa aksyon. 525 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Hibalaon taon ang sitwasyon sa trapiko. Minanuman kahalit sa nga COVID-19. Hindi gid naton pagkalimtan ang paghibalaw ko nano sitwasyon sa trapiko. Kaya apektado mang tatanan kon grabing traffic surad sa Bacolod ay di bla. Traffic reports. Sa Patrol with Action on Defense or Action on. Payong hapon, please kabin. Way pa si Action on. Nagaplastar pa si Action on. Dugay-dugay, 526 na. Sa mga nagamonitor sa ato sa live stream, temprano pa. Kalma lang ka muna, ha? Pakabuot pang muna, ha? Arin ang Patrol Action on Defensor. Traffic reports. Action on, mayong hapon, please kabin. Salamat aksyon na more than mayong hapon ang patrol live kita diri sa area sang Robinsons Mall aksyon na Mar. Kay since kay na mention mo man angot sa pila man ka mga ipatuman sang mall sa dito pa sa Manila nga ti magauntas sila danay sang ilaman nga operation pero subong i-check man naton diri sa Bacolod kung ano ya ang sitwasyon. Padano na nanay naton ang pila man ka situation sa subong yang hapon sa kabugusan man sang Metro Bacolod kung traffic situation ang pagkampalan. Kay nasa guro temprano action na Mar naka-record ang bitaw sang ining aksidente involve tatlo ya ka mga tracking action Mar. But mayo lang kay ti nag okay man bala or minor man lang ang
na involved or diin gamay mo lang makapilasan ng ila na angkon. So far sa subong hapon action mar since adlaw sa Saturday matulotawhay pero pila sa mga na-notice naton particular nga mga area na nag-check na natin action mar nga sa karon ginakaayo ang sa area dira sa along sa bayan sang circumferential road along dira sa NGC Action Mar may ginakaayo dira nga drainage man subong man diri sa area sa Burgos Lacson that is why nga hindi gid ko mapaiway even Saturday ting may aragid sa bisan segundo lang abi nga gutok gamay sa mga salakyan. But then dasig man lang slowing man gila yun ang pagbiyahe sa mga nagalinabay ng mga salakyan, particular na mga di pasahero action na Margon. So far na-check man naton ang pila ang mga na-record man ng mga vehicular sa sumong iya nga hapon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, particular nga na-record sa area sa downtown action na Mar. May araw sa apat Oktuba, diba? Sa mga vehicular accident ang na-record sa bitaw sa subong iyang adlaw, meaning humalin kay ina sa aga, tugtoba sa subong iya nga hapon. Ang patrol na mention ko kaina, ari kita diri sa area sa Robinson, ang sitwasyon man reaction Marty, trutawhay man normal man ang flow sa mga salakyan pakadto kag pabalik pasulod diri iya sa proper sa syudad sa Bacolod. Ulay unod ko na rin action na Mar may mamangkot kita diri sa may gwardiya man i-check naton kung may ara bala sa mga directives man sa ila angod sa posible pag temprano Manila yang pagsira sa subong nga adlaw since nga may ara na sang report sa bahin naman iya sang Manila. So maybe i-check lang naton Adjustments ang oras sa pag sira amo nang sa Metro Manila. Yes, Section Marty kay basi ba lang pang overall man siya tanan. Pang overall man ang ining ila adjustment. So mas mayo nga i-check naton para aware man ang aton mga ka-action. Ano ang hindi ko makasulod action Mar dula ang signal ko diri na lang ko diwa. Ayun ako sa sir may hapon sa Action Radio. Pero magpunta ko gamay sir. May idea ka mo sir if may ari man di ipatuman adjustment sa closing diri sir. So lang ma'am. Sa mga gabi. Pero usual hasta ka mo oras. Friday, Saturday, Sunday dapat 9 na. Pero subong 8 na. 8 p.m. Alin sang pumalin sa San-O nag-umpisa ang inang pag-changes ng schedule. Kagapon lang ma'am. Friday. Mention sir, Monday to Friday ano ganing changes? Lunes to hanggang Huwebes sa ma'am. 8 gina saya. Tapos Friday, Sabado, Sunday, 9 na sang gabi. 8 na lang gid. Siyang management na hanggang 8 na gid lang niya. Ma'am. Palisteros, ma'am. Ernel. Ernel Balesteros section na Mar. Tugtog sa utso no sir no? Lasudso na lang gid sila sa Rob diri syempre sa Bacolod kay since may ara man sa ginpapanaog iyang direktiba sa ila halin na mismo sa pamunuan sa Robinson diri sa syudad sa Bacolod action na Mar. Okay sa Manila ganong alas 7 sa gabi ho. So diri alas 8. Mas ba ni Nick sang management mo? Alas 8 na lang ko nung mall. Ayun ko na ano man ang mga precaution diri ninyo yan ang ginahimo kay di syempre mo na gani ang ginakabalakan subong COVID-19. Buhay pa man ni subong ma'am, basta mo lang mo yung ano da subong ang implement nila subong ang lista. Oo. Wala man sa may gina-provide yung alcohol pa kami magsulod. Ubos na ma'am. Ubos na. Wala na subong stock. Nagapon.
makita nyo, doon ka mo kini nagsinulod nga nagkamo na, kumbaga makitaan, panic buying nga tawag. So, wala gid man gapon, gid man masyado. Kaso lang, naubos na lang yung stock niya eh. Sige. Sige, thank you, sir. So, ang production na Marlon, ang sitwasyon sa natiri patente, as nalagit sila hasta alas 8 subong iya nga gabi ang Robinson. Pero check man nato ng ibang pag-ibiya nga mga mall kung may ara man sila sa nga adjustment sa ila iya sira or closing time nila since nga mo ni gani tungod man sa pandem sang COVID-19. So, live day sige apon sa area man sa Robinson's Mall. Una sa balito na Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Las 5:33, salamat sa report sa nga patrol. Amo na ha, may ara sa nga adjustment man sa mall hours sa nga Robinson sa Bacolod. So, imbis masami nga pag sira nila magka-action, nga alas 9, alas 8 sira na. Para may ideya, mga ka-action natin diri sa Bacolod, base kung may plano kumabla, magkanto dira sa sira nga mall, alas 8 sirado na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19. Disseminate information on COVID-19 status and prevention. Activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay
gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tama. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Mga busing, nakahibalo-bala kamo nga ang isa ka tasa sang Santon Plus Coffee Mix makahatag sang vitamina, minerales kag insoluble fiber nga kinahanglan sa ato sa ding lawas bagod ang kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix. Mayara nga soya nga mas kinala nga maayo nga source sang insoluble fiber nga nagabulig sa pagtinlo sa aton kolon o kontinae. Sa Santon Plus Coffee Mix, may kapi ka na healthy ka pa. May TC, ang alkaline nga vitamin C ginedukar ginabalance naman kag ginapabakod ato sa immune system. Ang may TC nagatap na inisang taran-taran nga mga infection o busipon trangkaso, TB, pneumonia, kaiban pa nga mga balitian. Ang may TC mas maayo kung inyo parisan Santon Plus Herbal Capsule, kampiyon, ginya kampiyon. Ang nga kombinasyon basta may TC kag Santon Plus Herbal Capsule, no? Pwede ini mabakal online. Pwede ka mo gani makapa-deliver sa isa nga balay. Paagi sa www.kalusoganyan.ph o kon Kalusogan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:40, ibalawang taon na ditali sa nga balita halin sa Bacolod City Hall with Action Artay Hupon. Angot sa monitoring sang presyo sa mga balaklon diri sa Bacolod. Action Radio City Hall Report. Action out, may hapon sa report, please come in. Hindi lang Son Marlon ang mga basic and prime commodities ang ginatutukan karon sa local price monitoring unit sa pagpamuno ni Executive Assistant Mr. Ernie Pineda, kundi magalakip man ni Son Marlon sa presyo karon o kung pagmonitor sa presyo sang face mask, no, kag subong ang alcohol, no, nga report subong ang hakutayin di hamak kag ginakulang na sa mga balaligyan. Now, sunod diri kay Mr. Ernie Pineda kung basic and prime commodities, why paginman so far, no, sang increase nga mabatyagan sa ila paglibot. Pero kung parte sa presyo sang face mask kag subong alcohol, DTI supposedly ang magatutok diri. Ugaling lang kay gindugang ini sang lokal na Panguluhan sulod sa Bacolod para sa ila kay di subong ang ginabakal nga face mask kag subong man ining mga alcohol nangin basic na mo nga kinanglanon sang mga pumuruyo bangod man sa kadlok nga ti latnan, no, sa sining COVID-19 o coronavirus disease 2019.
So sunod diri kay Mr. Ernie Pineda, if in case ka mayara gid mas sila ma-monitor, especially in target direction parlon ang mga bintahuso kung magapamintaha nga mga negosyante nga mahimo nga i-take advantage ng sitwasyon kag ang ganansya ni lablaw kun hoarding ang matabo, taguon anay ang ilas nga mas tax kag ibaligya sa mataas nga presyo kada muna ang misyon karon man sa grupo kon pamunuan o talatapan ni Mr. Ernie Pineda samahin sang local price monitoring unit. Yan ang palayag ni Mr. Ernie Pineda sa aton interview. So far, subong wala ya sa basic necessity so far to this first time daw wala kaya pagbandog ang mga presyo. Luwas na tong ano na to niya daw ang sa alcohol kag sa mga iban niya mga mask to. So mo lang to ang daw sing nila nga ano ang tao bala daw ka-panic buying. Pero ang sa mga basic like bugas, mga sudan, mga agricultural product daw hindi ya affected. Daw sa asta sa subong daw hindi ya mo na hindi tanto ang pagsaka no, ang fluctuation hindi tanto amo na kadako. Pero may instruction sa imo directly si Mayor. Ang like alcohol, like mask, special na siya nga nga mga items nga dapat i-include namon sa monitoring namon. Korson lang sa palayag ni Mr. Ernie Pineda, ang Executive Assistant sa Office of the City Mayor nga mo man nagtagpamuno sa local price monitoring unit sa Bacolod City. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, aksyon at hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood sa mga diabetic aton ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, ang milagroso nga kapsula sa simple nga tawag sa aton na ang gamanunggal kung nga palang luya naman ni Musar nga lawas Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen ang sabat sa maka-aksyon pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy kag sa iban pang butika sa inyo sa nga lugar. Magluwas sa Panyawan Herbal Capsule kung muscle pain naman na paghahambalon, yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Natamdan ko balang record mag-aksyon sang mga nagpositibo subong sa COVID-19. Sa 98, 25 babae, at sa lingon ti kalabanan, ginaigo mag-aksyon lalaki ho. Mayari din na igo 24 anyos pala pang edad niya. Lalaki mag-aksyon, nagpositive sa COVID-19. Parang laban mag-aksyon may mga idagid. May travel history ining 24 anyos nga lalaki. Una sa gindala sa Makati Medical Center, ginsaylo sa Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital sa Caloocan. Ang medyo subo-subo din kay ang kaso confirmed cases kundi 98. May ara sang suspected cases pagid may 33 pagid nga suspected cases. Gina suspetsohan pa lang nga basi kung COVID-19 man. 33 na, 8 ang nagkalamatay, ang nag-ayo, ang naka-recover, 2 lang. Sus kakululbaan, no? Dari na sa pungsod sang Pilipinas mga kaksyon. Ang COVID-19. Ari na pinakabago pinakaepektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule kon na cleansing, nourishing, kag balancing. Ang inyo sa ring na pangita sa isa ka herbal capsule, Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo sa ring pilion. Nagabulig limpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa ring lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ang sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, kag kulang naman ang dapat dugangan, vitamin A, B vitamins, vitamin C. Arana na makitaan sa Evergreen Herbal Capsule. Magtumaran o adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Pwede na mabakal maka-aksyon sa bahin sang Pontevedra, Thea Joy Pharmacy, La Carlota, March Pharmacy, sa Valladolid, Botica Fred, dara sa Maiscarante City, Tito J.K.
Pharmacy. Sa dugang kasayuran, pwede ka mo makatext sa kay Doc Crispin Hico sa 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Las 5:50. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipitibo, wala na sang iban pa. Balikantang patrol with action ang defensor na tipo nila nga balita sa sarigid nga mga teryon. Patrol reports. Aksyonan sa report, please come in. Aksyon na Mars, sa pilaman ka mga report nga nakuha naton sa dayag ka government employee ang nagpadangat sang reklamo sa area sa police station number 1 atok sa isa man ka lalaki ginaligar mitlang or nagpahayag sa iya sa mga masakit nga dinaga gintampa pagid siya sa nga makatatlo ka beses. Aksyon na Mars ang tagreklamo diri ginkilala kay Lorena Villarma kag pumuluyo ini main niya sang barangay 35 puro ka mapinanagaon diri man sa syudad sang Bacolod. Aligasyon si ni Villarmia si ining si Ronald Descontido alias Bibi ligada pangidaron ang ginaligar samtang nagaistoryahan na ini sila nga duha ay nagpakambyo ini kuntani apang nakibot na lamang ining tagreklamo
Tapos nga gintampa siya iya sa nga magkatatlo ka beses sa nawala nga main sa iya nga guya. Aligar pa sa nga tagreklamo, ginhambalan pa siya iya sa nga mga masakit nga tinaga. Siyempre nagtuga naman iya sa nga kasakit kag kahadlok kag kahuy-anan sa mahin sining tagreklamo. Iban pa nga balita aksyon na Mar, isa diri iya ka 72 anyos nga lalaki ang nagpadangat man sa nga reklamo batok sa iya ka nagka-transaksyon kumbaga sa isa iya ka propiedad nga ilaman nga buntutan nga ibaligya aksyon na Marlon. Nagreklamo diri kilala kay Pedro Bolaño kag agasado ini pumuluyo sa bahay naman iya sang San Enrique sa barangay Tabaw Rizal diri man sa Negros Occidental. Apang ang ining iya ginreklamo nga si John Crisostomo 70 anyos pumuloy naman iya sa nga payaw sa banwa sa nga Binalbagan. Natabo ini mga alauna kay nasang hapon diin samtang nagaistoryahan na ini sila angod sa propiedad action mar nga ilaman gin transaksyon subong man ang komisyon nga cash pang sanginali na lamang ginhambalan ini siya iya sang sining niya Crisostomo sa nga mga masakit nga tinaga partikular ang term action na Mars nga baldugero ag ginaligar ginsumbag kag kuga pa action Mars nagtuga naman sang injury sa bahay niya sa nagreklamo bungman kahuy-anan action Mars tungod man sa bagid pambuyan nga mga tinaga sining iya nga ginreklamo. So far, Shanmar, amo na pinaman yung mga natipon, yung mga report, blotter entry nga nabalhagman sa kapulisan sa syudad sa Bacolod. Sa patrol, una sa balita, una sa aksyon ang defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Alas 5:54 buhin-buhinan tayo nga ito sa mga nagabonitor sa live stream antes sa kaduan ang balita halin sa BCPO. Erwin Gonzalez, monitor lang kami ni GSL Franco, araman si Inday Blaza, good afternoon. Anjo Soplico, Maria Luz Grijaldo Macunat, si Fel Mosqueda, Mary Grace Eugenio Fermin, Tintins Ogon Brillantes, si Todski Vergara, Teresa Ichaus, Heaven, araman si Ingpa Vianog, Viano G. Salamat. Jocelyn Calaban, Orlando Sevillano, nagatagay si Nong Edwin kag Nong Robert. Kagbayaw ko always gid ka monitor diri sa Zone 4 Botong Binalbagan. Mayo lang pagsanting shouting da. Si Action BBRK Sola, thank you. Rakilina Lumawag, God bless from Hong Kong. Si Gordon Samber, mayara sang ginapamangkot sa area sang Victoria sa City. Follow up na Gordon. Salamat gid. Philip Laurente, halin sa barangay Minuyan. Oy, araman si Reynaldo Poderoso. Siyang provincial capital. Jen Hisolgon, tamyaw kay Ma'am Jeneline Villa Catonina. 555 Action Radio Philippines Standard Time. BCPO naman nga balita with Action Eric Magbanwa. Action Eric ng hapon sa report. Please come in. Nagabulig action Marlon ang Bacolod City Police Office Mobile Patrol Group o kon MPG sa pamanguna ni Police Lieutenant Rondel Tapang sa pagmonitor sa mga persona na posible may sintoma sang COVID-19. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Lieutenant Rondel Tapang ang chief sa Mobile Patrol Group o kon MPG sa Bacolod City Police Office nga may coordination sila kang ginahimo sa PNP Maritime Command amo ma'am sa Philippine Coast Guard. Sa kay Tapang Action Marlon, nagabulig man sila monitor sa mga persona nga may sintoma sa COVID-19 base man sa mando ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas. Sa kay Tapang Action Marlon, magabulig ang MPG sa mga barangay nga sa ila paglantaw kapag monitor may mga sintomas ang COVID-19 gilayon ila ini-report sa City Health Office kag sa Inter-Agency Task Force nga isa diri sa mga miyembro amo si Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas.
Yes. Sa mga banago, no, at saka sa bridge po natin, in compliance dito sa Executive Order number 12 na emission ng ating Butihing City Mayor sa preventive measures against this coronavirus na nag-trip sa ating health natin. In compliance to the Executive Order number 12, we're to monitor only, wala yung nakasulat doon. Siyempre may safety measures naman tayo in cooperation with the Philippine Coast Guard and the Maritime also as well. So nung tasking di, bali ang papel sa MPG diya, sir? So just to monitor and then coordinate with the Coast Guard na lahat ng mga guidelines doon, directives international policy, na nako-comply din po. Kung may nakastipulate naman doon sa Executive Order number 12 na yun nga, walang akyat at bababa doon sa diesel after na mag-dock sila sa pier. So bali sir, masses lang kamo, bali ang may main concern nila, ang may priority nila is the Philippine Coast Guard and the PNP Maritime Command. Yes, of course we will render assistance as the situation may dictate as well, subject to rules, regulations of the Department of Health. Okay, so do amo na sir, so parang papel niyo in terms ng COVID-19 natong subong. Yes, Sir Eric. Manong yung measure mo sa ginahimo mo sa personnel mo parang ikaw tama sila tawag sir nga basi malatnan blaw. Of course, may distance lang dyan, no? May mga mat na sila nakabit. Kaya hindi sila nga maglapit sila to. Wala sa may ikot ng mga taga-department. So, monitoring lang talaga, Sir Eric, lang function. So monitoring lang ka mo at the same time, assist lang ka mo sa government agencies concerned. Yes. Police Lieutenant Rondel Tapang, Chief sa Mobile Patrol Group, MPG, sang Bacolod City Police Office Interview, sang Aksyon, Radyo, ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Mag-life extension of vitamin D3 ang lawas na itong kinahanglan sang vitamin D3 kag sa mga way para katumar sa niya, tinaway din nyo. Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo paginiban nga produktong Life Extension Philippines. Mas mayo kung nakakanto ka mo personal, makabisita ka mo sa nga klinika o kung opisina ara sila nahamtang sa bahin sang GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Dili bala sa may intersection sang Burgos Lacson. Pasor ka mo na ara na sa bayan sang wala nga bayan sang dalan. Lapit lang likod lang dari sang Action Radio nga opisina. Life Extension Philippines. Makita nyo na dako na ang inyong mabasahan. Life Extension Philippines. Alas 5:59. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. Action Reports After Edition, mga balik na naman sa Lunes. Ibang nga balita ay tamalabutan tutok sa Action Firing Line na sa IC Media, Tubtubalasan, Wawis ang Gabi, with Action na Brian Morden. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Eden Thea Aboso. Opo sa gihapon sa inyo sa Action Marlon Hedovoya. Sa Technical Control, opo natin sa Action Nelmar Madera with IT Expert Action JM Baikind. Ako naman, Action Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.